ang mayara sang pilakabahin nga mangin magalumon kag may lulapta nga pag-ulan bangod man sang ITCC o kung localized thunderstorms. Ang makanay tubtub buluwas ko nga huyop sang hangin gikan sa bagat na nasidlangan padulong sa bagat na nakatundan ang magaluntad naman sa Palawan kag Occidental Mindoro nga mayara man sang makanay tubtub buluwas ko nga pagdapya sang balod. Sa siyudad sang Bacolod ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius kag ang pinakamainit mabatyagan sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingiba. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:06, detalye na sang mga balita lokal. Ginkonformar ni Philippine Coast Guard Negros Commander Johnson Benamin nga temporaryo ang gindumili ang pagbiyahe sa mga locally stranded individuals alin ukon pakadto sa syudad sang Cebu. Sa advisory sang Department of Interior and Local Government DILG Region 7, ginasaad nga temporaryo ipatuman ang ban tungod ang syudad sang Cebu nakapaidalom sa enhanced community quarantine.
Tungod sini ginapilar ni Benjamin sa mga LSIs nga plano magtabok halin sa Cebu kung magbalik nga makik-angot sa talatapan sa Philippine Coast Guard para sa panibago nga advisory. Ginmando na ni Benjamin sa tanan nga substation commanders, ilabi na sa siyudad sa Escalante, San Carlos kag Sagay nga bantayan sang maayo ang ila nasakupan. Movement of locally stranded individuals coming from or going to Cebu, which is under enhanced community quarantine, will not be allowed temporarily. With this development, iti nga aton ding ports nagka-cater going to Cebu mo niya ang aton niya Escalante, San Carlos, Sagay. Anyway, ang Escalante mo ginadang dadamo gidya pa na kay, but na instruction naman si Mayor Sang Tapel at hindi anay katapok. So with this development, di man nanay katapok Ang kabahin sa pahayag ni Philippine Coast Guard Negros Commander Johnson Benjamin. Kalakip ang 3 ka Negrosanon sa 5 ka panibago nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa ginpagwa nga datos sa Department of Health Western Visayas, ang 3 ang gidalakipan sang 30 anyos nga lalaki nga taga Banwa sang Mursya, 33 anyos nga babae nga taga syudad sang Himamaylan, kag 26 anyos nga babae nga taga syudad sang Cadiz. Ang 3 ang parehas nga locally stranded individuals kag naka-facility quarantined. Magluwas sa 3 ka Negrosanon ang 2 pa ka nagpositibo, among 22 anyos nga lalaki nga taga Dueñas, Iloilo, kag 26 anyos nga babae nga taga Sibunag, Guimaras. Samtang isa naman ka 33 anyos nga babae nga taga Haniway, Iloilo ang na-record nga naka-recover sa COVID-19. Nag-abot ang 85 ka manigranse nga ginakabig locally stranded individual sa halin sa Manila, las 12:30 kahapon sang hapon, Hunyo 21. Ang mga LSIs ang ginpasakay sa sweeper flights ng Philippine Airlines nga ginorganisa sa gobyerno probinsyal. Ang mga LSIs ang ginpaidalom sa swab test antes pagindala sa isolation facility para sa 14-day mandatory quarantine. Nagsaka na sa 182 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa datos ng ginpagwa sa Department of Health Western Visayas, sa 182 ka kaso mayara sang 61 aktibo, 110 ang recoveries kag 11 ang nagkalamatay. Yara naman sa 748 ang ginpagwa nga laboratory results sa diin, 5 ang positibo kag wala sang repeat test. 743 naman ang negatibo kag wala sang repeat test. Sa ibang taraton nga mga balita lokal, nagpadala sang sulat sa syudad ang grupo sa mga drivers kag operators nga nagatiglawas sang Transportation Network Service o kung TNVS nga nag-ooperate sa idalom sang Grab angon sila kabudlayan sa pag-renew sang ilang Certificate of Public Conveyance o kung CPC sa LTFRB Region 6. Sa nibaluan ang LTFRB naghahatag sang 2 ka permit sa mga TNVS drivers. Una, ang Provisional Authority nga valido ini sang 45 dias kag ang CPC nga valid naman sang isa tubtub 2 ka tuig. Nasaad sa sulat nga mayara sang kapin 500 ang TNVS drivers sa Bacolod, apang 44 lamang ang nakabaton sang Provisional Authority bisan nga nakompleto na nilang proseso kag tanan nga requirements. Ginaligar sang grupo nga wala sila sang klaro nga sabat gikan sa LTFRB kung nga hindi mahatag ang ilang pangabay nga renewal sang PA kag CPC. Nagalaom ang grupo nga aktuhan sang Department of Transportation kag LTFRB ang ilang pangabay kasunod nga napektuhan man ang ilang pangabuyan. Gin-endorse naman ni Attorney Edward Joseph Quansing, ang Secretary to the Mayor, ang sulat sa kay Councilor Dindo Ramos nga mo ang Chairman sang Committee on Transportation. Liwat ginapanumdom sang kapulisan ng matag-iya sang puloy-an nga screen sang maayo ang ginakuha nga kabulig bilang isa ka precautionary measure batok sa mga kawatan. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Bacolod City PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico ginpahayag nga masami nga nagagwa sa investigasyon nga mayara sang koneksyon ang kawatan sa sulod sang puloy-an nga amo ang may ideya sa pasikot-sikot sang balay. Sunod kay Pico, hindi basta-basta nga magkuha sang kabulig online o kung sa mga nag-apply personal tungod hindi masiguro nga wala ang mainisang malaing nga plano. Dugang pa ni Pico nga hindi malikawan nga mag-umpisa naman ang makawatan, ilabi pa nga madamo ang nadulaan sa trabaho tungod sa COVID-19. Sa madumduman, nagliga niya semana patay ang Belgian National matapos ginlothang sa makawatan sa iya ini mabugtawan sa Villa Angela, Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Mag-hiring niya naman sa mga kabulig naton, siguraduhon tagit ang mga
kilala sa kundi naghalalin. Hindi Okay. ka basta-basta magkuha dira sa mga online, sa nag-a-apply sa atin, hindi natin kilala. Kabahin sa payag ni BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Nagpain naman ang Department of Budget and Management o kung DBM sang 9.5 milyones pesos para sa rehabilitasyon sang Rizal Park sa Rizal Elementary School. Tinalikdan nga semana sa ginpakita ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia ang architectural perspectives ng proyekto. Sunod sa alkalde, ang pondo ang ginpain sang DBM usar ang Local Government Support Fund Assistance to Cities. Ginalantaw sa alkalde nga ang proyekto magaresulta sa income sa mga empleyado kag mga local hardwares kag stores bilang kabahin sang economic recovery program sang syudad. Ginklaro ni Linardia nga ang pondo pwede lang mga mausar para sa improvement sa mga parks kag open spaces sa bilog ng pungsod kag hindi pwede nga ma-reallocate. Gintugyanan ni Linardia si Dennis Daniel, principal sa Rizal Elementary School nga is-supervise ang improvement sang Rizal Park. Ginaprobahan sang sangguniang panlunsod sa Bacolod ang resolusyon nga nagapangabay sa DSWD, Office of the Senior Citizens Affairs, Office of the Person with Disability, pagi sa talatapan ni Mayor Bing Linardia kag sa tanan nga drugstore nga syudad o kon sa syudad nga tugutan ang mga senior citizen kag PWDs nga magbakal sang masobra isa ka bulan nila nga bulong. Ini ang base sa resolusyon ni gin-author ni City Councilor Simple Distrito nga ginapaboran sang konseho. Nasaad sa resolusyon nga karon tubtob lamang sa isa ka bulan nga bulong ang pwede nga mabakal sang mga senior citizen kag PWD base man sa guidelines sang IATF. Sunod sa konsehal dapat tugutan ang mga tigulang kag PWD nga magbakal sang bulong sa masobra isa ka bulan kung mayara sila sang prescriptions agud malikawan ng ila pagwa. Dugang pa ni distrito may mataas nga risgo kag prone ang mga tigulang kag PWD sa infection particular na sa COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsules sa kada adlaw. Kay man DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang pwede gad mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulian pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga mga nagapangapebla, gina-recommend naton sa inyo ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kaya kabalo ka mo ang Black Coffee, Dr. Alfred's Black Coffee, ang nagapanubo sang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease, especially ning mga naga-edad-edad naton nga mga ka-aksyon. Maayo man ni siya sa aton nga atay, nagapanubo sang risgo nga magka-diabetes kita kay no sugar ni siya, kag nagabulig sa aton nga weight loss, nagatinlo pa sa aton kolon na kontinae. Damo sang health benefit ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kag amo ni siya ang Black Coffee nga may mangustin. Ti kabalo naman kamo sang healing properties sang mangustin. So ara ina sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Face-to-face nga klase sa mga lugar nga wala sang na-record nga kaso sang COVID-19, ginaduso sa isa ka kongresista. Samtang Department of Agriculture, ginakusahan sa ginatawag centralized corruption. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:22, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginaduso ni Albay Representative Joey Salceda nga tun-an ang posibilidad nga pagpatigayon sang face-to-face classes sa mga lugar nga wala sang na-record nga kaso sang COVID-19. Suno kay Salceda, mas maayo nga tun-an ini tungod madamo sa mga estudyante ang kalakip sa mga pamilya nga wala sang ikasara nga magbakal sang kinahanglanon kaangay sang computers kag iban pa para sa online learning. Ginehemplo ni Salceda ang Bicol Region nga mayara lamang 7% sa pamilya ang mayara sang internet connection. Una diri ginpahag ni Education Secretary Leonor Briones nga wala sang face-to-face classes tubtob nga wala sang bakuna bilang pagsunod sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte. Mayara na sa konklusyon ang National Bureau of Investigation angot sa mga reklamo sa masala ng impormasyon. May kang tanan sa COVID-19 pandemic sa diin si Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA Deputy Administrator Mocha Uson kag iban pa nga netizens ang imbolbado. Ginkompirmar ni NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzano ang panibag-o nga development. Suno kay Lorenzano, for evaluation pa lamang ang mga kaso angot si fake news kag ginahulat pa ang pinagadesisyon kung bala magpasaka sang kaso kon case close ang issue sa fake news. Ginpatawag sa NBI nagligan nga bulan si Uson, may kang tanan sa investigasyon sa issue sang fake news base man sa mando ni Justice Secretary Menardo Guevara. Nanawagan naman si Senator Francis Pangilinan sa gobyerno nga maghatag sang trabaho para sa mga wala sang trabaho, ilabi na sa mga amay sa tunga sa karon sang COVID-19 pandemic. Suno sa senador, tama kakulang sang plano ugod ma-address ang health crisis kay nagapabilin nga wala nagakasapakan ang mga basic needs sang ordinaryo nga Pinoy. Una diri ginpahayag sa Philippine Statistics Authority nga ang unemployment rate sa bulan sang Abril nagdangat sa 17.7%. Kag may 5 ka milyon nga pagsaka sa mga wala sang trabaho nga Pinoy nga naglambot na tanan sa 7.3 milyones. Apang gipahag naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga mga 69 bil lamang ang unemployed nga Pinoy sa amo nga panahon. Nanawagan si Senator Sani Angara sa Department of Industry nga buligan ang mga negosyo sa digital nga aspeto kasunod nga ang gobyerno nagatingwa nga marehistro ang tanan nga online business sa Bureau of Internal Revenue. Sunod sa senador, kinahanglan ang bulig sang DTI para sa mga micro, small and medium enterprises o kon MSMEs para sa ila baligya ang produkto online matapos ng ila ginaganar ang nagapabiling apektado sang ginapatuman nga quarantine. Dugang pa ni Angara nga dapat kuwaon ini nga kay gaynan agot itap ang nasambit nga market nga paday nagatibong labi na subong nga madamo nga Pinoy ang mas ginapakamaayo nga magtener sa puloy-an sa baylo nga magwa. Ang mga micro-enterprises mayara sang total assets nga ginablumanta 50,000 pesos. Ang cottage enterprise ang mayara sang assets halin 50,000 pesos, 50,000 uno, tubtob 500 pesos. Ang small mayara naman sang 500,000 uno, tubtob 5 milyones pesos. Kagang medium mayara sang masobra 5 milyones, tubtob 20 milyones pesos. Ginakusahan sa grupo nga Samhang Industriya ng Agrikultura o kung SINAG ang Department of Agriculture angot sa giniligar centralized corruption. May kang tanan sa overpriced nga supply sa kontrata nga nagabalor sang 1.8 bilyones pesos. Gintawag ni SINAG Chairman Rosendo So nga himo-himo lamang ang patag ni Agriculture Secretary William Dar may angot sa contract price para sa abono ang inbakal sa ahensya. Suno kay So, ginimbento lamang sang DA ang presyo para mahinakpan ang issue sang overpricing. Palayag pa ni Song ang average nga presyo sa isa kasako sang urea fertilizer ang kapin 850 pesos. Bukod silingon nga sa idalom sang ginkasugdan sa bidding, may malapit 150 pesos nga diferensya sa kada sako tungod sa presyo nga 990 tubtob 995 pesos. Base sa ginpagwa nga data sa Department of Agriculture, ginasaad nga nagbakal ini sang kabilugan nga 8 milyones kasakos ang urea fertilizer sa tag 1,035 pesos kag 60 sentimos sa Mayo 1,
1,037 pesos kag 53 sentimos halin sang Mayo tubtob akon Mayo 4 tubtob 8 kag 1,040 pesos halin sa Mayo 11 tubtob Mayo 15. Ginpayag naman ni Senadora Grace Poe nga dapat pasabto ng mga opisyal sa gobyerno nga responsable sa delay sa pagtukod sa connectivity infrastructure sa bugos nga Pilipinas. Sunod kay Poe, obligasyon sa mga ahensya sa gobyerno nga iproseso ang kinahanglanon nga mga permit kag clearance para sa infrastruktura lakip na ang cell site sa sulod sang 7 ka adlaw. Patag sang senador nga sinuman ang magpamalibad sa basic nga kinamatarong para sa connectivity sa panahon subong sang pandemic ang makabig nga pag-abandon kag dereliction sang trabaho. Dugang panipo nga importante ang connectivity halin sa healthcare pakadto sa edukasyon kag sa negosyo sa pagatubang sang krisis sa karon nga natugas sang COVID-19 pandemic. Una diri ginpahayag sang Department of Information and Communications Technology nga 20,000 lamang ka cell towers ang natukod sa Pilipinas ikumpara sa Vietnam nga mayara sang 70,000. Samtang gina-verify na sang Department of Justice ang identity sang persona nga nagpamahog nga himuslan ang anak sang aktres nga si Sharon Cuneta nga si Frankie Pangilinan angon sa iya mabaskog ang panindugan batok sa victim blaming. Ginkumpirmar ni Justice Secretary Minardo Guevara nga mismo ang aktres amo nagpalapit sa iya kanang pahayag nga magapasaka ini sang kaso kriminal batok sa persona nga nagpost sang offending nga mensahe sa iya bata. Una ang parugyan ni Guevara kay Sharon nga dapat makilala ang persona kag hibaluon ang lokasyon na gud maestablisar ang tanan antes magpasaka sang kaso. Apang nagwa nga nakilala na sang aktres ang nasambit nga persona kag ang lokasyon pati na ang ngalan kag address ang iya nga employer. Tungod sinigin pahayag ni Guevara nga ila i-verify ang impormasyon sang aktres kag para mapadalaan sang notisya ang natungdan nga persona. Kag sa katapusan nga balita national, nagapati si Senator Richard Gordon nga may mga tao nga target ang posisyon ni Department of Health Secretary Francisco Duque III. Ini ang reaksyon ni Gordon matapos naging paidalom si Duque sa boto proprio investigation sa ombudsman may angot sa isyu nga may kangtanan sa COVID-19 response sa gobyerno. Suno sa senador, wala sang nasyon sa bugos ng kalibutan nga mas maayo sa pag-address sa COVID-19 crisis tungod bisan ang mga ginakabig nga superpower nations ang may kaugalingon man nga kabudlayan sa pagtapna sang pandemic. Wala na naghatag sa dugang pang detalye si Gordon angot sa inabaluan apan nagapabilin ang panindugan sini nga kon ilisan si Duque sa tunga subong sang health crisis magatuga lamang sang peligro sa baylo nga kaayuhan. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabuli ang kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina, bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o na imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan yung colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa mga antos mula sa mga bukol-bukol sa inyong alawas, sisman na kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant, maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule garantisado may alibyo. Mabakal sa mga butika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mga ka-aksyon sa Alternative Medicine and Wellness Center dira sa may Dalan Hernais at tubalan nisa sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinaara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa. Sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Gusto niyo ba ng kape na Simbanwa, mabugaw nga hangin agad
Napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag sa ato naman nga balita international, pagatugutan na sang Dubai ang pagsulod sang motorista umpisa Hulyo 7. Ang iningatikang isa ka pamaagi bangod sa pagpahalog na sa ginapatuman nga lockdown sa mga pungsod bangod sa coronavirus pandemic. Umpisa naman sa Hunyo 23, pagatugutan naman ang mga citizen kag mga residente nga magbiyahe sa ibang nga pungsod. Sunod sa Dubai Media Office nga nasambit nga anunsyo ang pagpahanugot sa pila ka libo nga mga pumuluyo nga apektado sang pag-istrikto sa community quarantine sa bug-os nga kalibutan. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, sa ikapito nga sunod-sunod nga simana, may pagsaka naman sa presyo sa produkto sang petrolyo. Buwas adlaw nga Martes, ginapaabot ang dugang nga pagpatuman sa mga kompanya sang langis sang saka sa presyo. Ginabulbanta 65 centimos tubdob 75 centimos ang dugang sa kada litro sang diesel kag gasolina. Kung 20 centimos naman, tubdob 30 centimos ang posible idugang sa kada litro sang kerosene. Karon nga adlaw, iganunsyo na sa mga kompanya sang langis ang eksaktong saka sa presyo nga ilas ni nga ipatuman. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 8 centimos. Singapore dollar 35 pesos kag 81 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 46 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, nagpahayagid sang tuman nga kaakig action boy si megastar Sharon Cuneta. Bao. Para sa sining netizen to action boy nga ginangalanan kay
Sunny Alcos. Kaya Oo, kabasa ko na. Oo, 'di ba? Good night Nag-viral nga ni si Sharon niya. Kay si Sharon, sabi mo na, no? Mabuting kaibigan, masamang kaaway. masamang kaaway. Oo, Good night, correct. ay awang ka na ya. Oo. Atong si Alcos, to nga daw, ano ito man. Oo, kay di ba si Frankie Action Boy kablo ka daw vocal gini siya sa iya nga mga ano subong ya mga Arte to sila ni Tulfo, to Ben Tulfo nagsabtanay ni sa Nagsabtanay Twitter nila ni mo Tulfo. about ni sa Rape Action Boy. Halin sa una, galining si Frankie niya, kung di man niya mo, Kasabat vocal, man di man siya. siya, Oo. Te Wapa siya, bro, no? Yes, of Hindi course. ko to si Aksyon Dorel, si Frankie, gali, oh. Magula lang siya gamay sa kapaliko. Uya man ta. Di ba? Daw man lang, way mo sila. Daw lang gali. Daw lang. Sige. Okay lang. Bato nun tanan siya. Oo. Tiyan mo na Action Boy, nag-post siya sa ato balang kung 12 years old lang siya. Yan, Kung kung si 12 Sunny ako- ni. Yan, kung 12 years old lang ko, pangitaon, I-rape tagalubuson. niya ka oo mo na. Ano, Tibi, kung klase? ikaw biiloy, Action Boy, bisan guro, hindi gani. Bisan ako lang normal. Siya na ako lang gani, net ko magbasa diba? ko. To, tamparuson Ano mo siya, kayo mo Action yan, Boy, ang problema, mas kubuhi mo. Tiyan mo to. Tapos may edad naman agali ang si Alcos, Oo, na? actually. Edad nga, mga nag-edad na nga wala ka pataha. Correct. So, amo na pala Action Boy, laba-laba, gito post ni Ate Shawi mo. Kita ko ito, basa ko to. Oo. Te, amo na hambal yang magpangayo gid siya ko. Actually, di ba na may report na kagina nga daw may na sila, lead na sila kun diin. Kabalo na si Sharon. Actually si Sharon niya kilala yan na. Oo. Balaan niya na kung taga-diin, balaan niya na kung diin gobra. Oo, na. Okay, hindi ni fake account, hindi ni troll eh. Dito gid siya nagsala Action Boy kay gingamit gid ya tuod nga account. Define na siya ni Sharon. Oo. So, amo na hambal ya, ginambalan ni Action Boy ya, nga mga siya kuno sang bulig kay kay DOJ Secretary Menardo Guevara. Friends pa na sila nga daan. Oo. Hambaya friend ya kuno since 1992, pamong dugay nga friendship ni Action Boy ya, magulang pa sa edad ko, 'di ba? Te hambal ya, hahanapin kita. Gin-English siya pagidahin, I will find you. Hambaya, you face me, you coward. Duwag, ginamoy pagidahin. Tapos hambaya pagid Action Boy nga, tandaan mo kung sino siya kuno. Hambaya, nanay ni Casey, Frankie, Miel, at Miguel. You crossed the line. Hambaya, God help me and the law. God help you when I find you. Grabe, no? Hambaya, hindi kita patatahimikin. Tapat gini si Sunny daw. Tapat, gid. Oo. Te hambaya pagid last Action Boy. Tandaan mo ito ha. Ako ay anak ni Pablo P. Coneta. Mali ang binangga mo, demonyo ka. Grabe kinang kakay. Siyempre, Kailangan mo Action si Pablo Boy. Coneta? Mayor sa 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 Pasig. Pasay. gali. Sa Pasig. Kadugay-dugay. Dumagsalak pa ko. Kadugay-dugay, nabla nga mayor sa Pasay, kag very powerful na sila yan. Ang mga Conetas. Tapat gini si Sunny daw. Mbot si mo Sunny, good luck na lang gid. Bot na nung way pa sa ano, may tao na natultulan na siya mo. Hasta sa trabaho, ya kuno ya lagson gid siya ni Sharon mo. Kantuan na gid kuno ya ang amo ya kagambalon ya ti ang empleyado nyo ho. Tiway may chance. Di, mo na bala mga tao. 100% gina siya nga kakason Action Boy. Man ang mga tao bala nga wala ka mo paminsar kung ano ang ina-post ninyo sa inyong Facebook. Correct. Ka very insensitive bala Action Boy pala. Makabalon mo yang bata sa isa nga pangitaon. Pangitaon tagakagluguson. Natamaan ka pa sikat. Tamaan ka. Oh, diba? sakto, correct. Tamaan ka pa sikat, konti. Ako ya, mas gusto kong makalakunan nila siya ni Sharon kaya hindi na nayamong gini bata na yan sa tao. 19 years old, Action Boy. Oo, 19 si years Frankie. old. Tiamon mo na imo ya. Tapos, siguro may anak may siyang babae. Oh, correct. Ito may edad naman. Oo. Ay, yato actually, tutuyo. Etan eh. Daw ma-comment mo lang to sa parte. Bala sa juvenile delinquency law. Anong parte mo na bala? Si Sunny? Nablang ang mga minors bala nga hindi mo pasakaan kaso. Oo, yes. Na, amo wala nang iyatuyo. Amo tambay nga kung 12 years old dan siya kuno. Para ka hindi sa kuno makukulong. Di ba? Ano yung kaya gedo tika hindi ka 12 years old churay na guro do. The 42. Sobra na guro 50 gani. Amo siya to ang tsura. Kita ka sang churay sa Facebook? Yes, nakita ko. May edad na siya. Nakita ko. Edad niya wala ka pataha. Tamaan ka pa sikat. Kaya gidang imo klamay mo ginanoy. Kalay. Sige. Sa balita sa sports, gintala na sa October 16 ang 2020 NBA Draft. Sa Agosto 17 naman ang PETSAS ang early entry para sa draft. Sa October 6 naman ang deadline para sa early withdrawal. Magabukas kung tani sa October 18 ang free agency
Kag ini ang magasugod dali Oktubre 19 tubto 23. Una gintalana ang NBA Draft Lottery sa tong Agosto 25 apang bangod sang coronavirus pandemic ini ang paisong. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton nga mga kaksyon. Good morning, Liwa. Yes, it's Monday na naman, Monday, October, Action boy. January 22. Correct. Lapit na lang. Panibagong araw na naman. Panibagong. Tapos ang June, no? Ha? Tapos na sa tunga sa tuig, no? Doon kadali lang, no? Gani. Mandugay-dugay whenever I see... Kung wala lang to sa COVID to, mas dasig pag itani matyagan, tas ni mo. Oo. Di subong daan kay medyo... hindi gidya medyo, kundi may kabudlayan, gidya Action boy. Tidugay-dugay, no? Na sige lang, imagine ko blano yan matabo ni sa mga Christmas. Gani, no? No, kasi kung tanawon tabla kung anong sitwasyon. Oo, lantawan talang ako maka Christmas party pa tayo, Oh, ano? correct. Ay, kasad. Manito tabla. Gani, ginapaabot ko pa naman nga ikaw tayo makagabot sa akon. Kaglan taon ta kun mga kung makakanta, makasiding na bla si Jo Maritsan sa September. Oo, maka whenever I see. Makagawa. Mga August pa lang gama mo na siya Action boy mo. So, life must go on, gidya po Action boy. Importante, hindi tayo mga problema Action boy, nga wala ta kwarta sa boy. Ano tayo, ang pasalamat tayo, nga wala tayo nadapuan sang virus. Correct. Diba? Correct. Oo. So, importante, may ginakaon tayo gapon sa, sa kada adlaw. Correct? Very good. Nga, ka lang niya mga nylon shell ya, good na. Oo, no? From Isla Verde. Isla Verde, no? Sa Himamaylan. Namit na da, ang ilang nylon shell. Though nylon gid. Nga no? may shell. Oo, nga may shell. Charot. So, ang Action boy, nga ito nga, balita special subong adlaw, mga tips bala Action boy kung paano ta mahalungan or matatapan ang aton nga mata. Kay Action boy, isa ni siya ka pinaka-importante nga senses bala sa aton nga lawas, di ba? Ang importante gid. Pinagani. Hindi man pinagid Importante. Tanan importante man. Tanan actually, no? Oo. Isa sa mga importante. Correct. Kay, di ba? Sige lang, istorya. Ano pa gid? Sige. Kung sa mga parts ng lawas, ano kuno ang pinaka-importante, kaya tanan ka tinikalay na mo. Sige lang, daso na lang na ako ng istorya sa imo. Sige, daso na kada wala ta time. Sige. So, ang Action boy, ang una Action boy, kung paano ta maproteksyonan ang aton mata. Ang eyes ko kay may dali ba Action boy, grade 1 pa lang, ano na no, ganti para na. Ang eyes ko are the windows to your soul. Una. Correct. Agree ko da. Yes. Hindi mo na makita sa mata kung nagpakasubo ka. Hindi mo makita sa mata kung nagkalipay ka. Hindi mo makita sa mata. Hindi mo makita kung may sore eyes ka. Ay, kala. Makita, ginaya eh. Nakita na sa mata mo. Correct. So, na Action boy, para maproteksyonan natin aton mga mata. Magkaon kita ko na Action boy, sang mapagkaon nga, makapayo sa aton mata. Siyempre, alam nga, di ba? Dalong-dalom nga research ang imo ba? Sorry, Action boy. Ang mga pagkaon, di ba sa una, mga green leafy, Action boy. Green leafy. Vegetables. Yellow pagid. Yellow, kalabasa, no? Marang pampalinaw ng mata, no? Kasi hindi amo, blah. Ano pakita ng mga pagkaon nga maya? Pwede pa basi kulang na blada? Ha? Kulang, basi Naduwagan kulang. mo. Ano na. Mga Action boy, mga salmon, makabulig mo na siya, Action Salmon boy. nga? Salmon. Sa lata? Hindi ang fresh na salmon. Kay di ba Action boy, ang lutein Action boy, actually amo nang gid sa aton nga matamong. So makuha ta na ako no Action boy sa mga green leafy nga mga vegetables. Kay sa mga isda nga may omega-3 fatty acid. Amo na mga salmon, mga sinyo. Tilapia. Wala na sa tilapia, Tilapia do wala. Siguro kadu wala na dalang tilapia Action boy. Wala. Depende lang sa imo kung pagpati mo may Sapsap. Wala man din ang butang. Basta salmon, amo na nanay, salmon. Tuna. Oh, yes, tuna. Pag Action boy, are man di ang tuna. And Marot. Then, marot do walang halong. Gurong marot do wala di Action boy. Galunggong na, di ba? Nan. Tabagak. Wala. Mahirap pagsa. Ano pagid? Balingon. Saan pagid ang iban nga pagkaon? Ang kadua Action boy. Sa pagkaon mo na? Mga amo na nga
nga mga pagkaon? Actually, damo. Ang kanon, why da? Rice, why da? Ay, why di nga dala, Aksyon Boy, ang rice? Actually, ang rice, ang kanon, may ara na. Nara man. Oo, kaya ang isa ko po one time, kilala ko, actually, damo na ko nistoryan, sini kabalo na sila, ikaw lang guro balo. I think kabalo man ko na, pero pawala lang ko, kasi ano na siya. Gareklamo siya, kaya dulok lang dulom ko na pandulok, ya. Kay. So, nagkaon sa kanon, na ito nagsanag pananawan ko. So, meaning, ang kanon, mayo sa mata. Nila? Talaka, Hindi nagaplang dulom na ito pandulok, ya mo? Oo. Sa pagkaon niya sang kanon, nagsanag. Hindi doon nagsanag ako pananawan. Hindi man siya gutom. Butang, basta nagpandulom yung mata. Dunlan. Madunlan ka nagari-karang putsi mo. Pagkaon ni kanon, nagsanag yung pananawan. So, in conclusion, ang kanon, mayo sa mata. Kanon lang yun, sudan. Uy, ito ka. Buno kung sunusudan niya. Basta nagkaon lang siya kanon. Nagsanag yung mata. Nagsanag yung mata. Pananawan. Grabe, no? So, in conclusion, sa malalom nga research ko, ang rice gali mayo sa mata. Kay gutom siya. Kalain. So, ari pag Aksyon Boy, next. Iuntaton ko ang pagpanigarilyo. Galain mo mata, wala. Sino na nagsulat na na? Basta. Gala, imo mata gahalap. Di ba ganti para ka na? Untate na na. Ang antipara? Ang pagpanigarilyo. Kung tatawa pag antipara, ti yawan. Gina ka makatype sang mga... Gamo ka mo type sa computer. Isa-isa pa bala, di ba? A. Nanda, dugay pa. Pero so, gusto mo ma-type kita nga dua Balita pa, dasig-dasig kita. Sige, andaman mo ha. Di ba, andaman mo ha? Challenge. So, Aksyon Boy, untatanta na ko no, kay isa, ay untatanta na, inyo lang gali ka, untatan ako na Aksyon Boy ang pag-smoke, kay ang mga nag-smoke ko na Aksyon Boy, o kung mga smoker, mas mataas ang posibilidad ko na Aksyon Boy nga inyo katarata, dara maapektuhan. Siguro tungod siguro sa ano, no, sa asog, sunod sa mata mo na. Posibilidad mo lang gali. So, ipadayon mo. Padayon, boy, Duran. So, next Aksyon Boy, especially diri sa aton sa Philippines kuno nga grabe ang ano blas ang adlaw. Mag-wear gid ka tagali kuno sang sunglasses. Sunglasses o kung mga kung if ever mag-out ta. Kati nga lakakis amara nga halin ka sa super init Aksyon Boy pag sulod mo sa isa ka building or ano di ba duga dulom or green mo na kinahanglan mo tulok sa mga green nga mga bagay. Amo isa. Oo. Tanaw ka pirmi kon kapoy na imo mata basa. Tanaw ka sa mga green. Nga mga ano. Bagay, Oo, correct. So, I would suggest nga kung gabasa ko, green git ang suksukon mo. Kaya para sa imo ko matulok. Ay, hala. Tido uniform. Lain-lain lang style na. Oo. So, kung Monday ka mo na di Venus cut, di naman din pagka-Tuesday. Pero basta mo na ka para mapahuway mo matatanaw ka sa mga green. Sa mga green yung mga bagay. Living things. Correct. And then, next Aksyon Boy, likawin nga unay ka bla sa computer, television, especially sa mga bata. Sa radiation naman na yan. Oo, radiation siya, Aksyon Boy. Isa sa mga, kung mabatsagan mo na kuno ang doon naga-blurry imo mata, doon naga-mala, pagid bala? Di ba meron na nga doon naga-mala kuno ila eyes? Meron na. Oo. Kaya nagasakit na siya, mag-amo ka na, doon sakit, magpa-check ka na Aksyon Boy sa imo nga, ano, sa imo nga ophthalmologist. Dentista pa tani hambal ko. Uto lang. So last Aksyon Boy, na regular nga magbisita gid sa aton yung doktor. Ophthalmologist. Kaya bisan wala kami ginabatsa, gis Aksyon Boy. Importante. Huwag ka gali kabalo. Nga, dog amat-amat na dara, ano. Diba? Kabud live lang kung hindi natakakita, no? Oo. Yes, sige. Okay na? Okay na? So, ang imo matabi, ang namin mata mo, no? Kaya doga twinkle. Of course. Kaya kakaong kaya permigin. Ano lang imong eyebrow na? Ang ano ganina, eyelashes na? Fake na siya, hindi? It's true. True. It's true. O, ginaya. Ang mo na tayo. Sige. Diba? Bonggay. Bunga. Bunga. Gano'n ako na naging a little bit of mascara. Tapos... Sige lang ka makeup tutorial. Charot. Ang mga balita special makeup tutorial. No? Pwede lang na. Ikaw mo lang na. Para ikaw ang model, make-upan ka tayo. Sige. Good morning, anak kay Evelyn Duca Cantolino. Classmate ko niya si Evelyn, no? Pigo Phil Alonsagay, good morning. Elmer Abanel Gumban, good morning, sir. Kay Hilda Pahilanga, thank you. Sa kay Clem Del Castillo, Cecilia Alvarez,
Sa US na yun na si Silya mo, no? Crispin Chua, Sir Crispin, good morning. Andy Delgado, Migo Ans, no? Marjorie Villaflor Tipsay, Sara Escuban, sakay bro ko Mike Nolan Carbiliedo, good morning. Sakay Remia Garcia, Ems Aboso, Mami Ems, good morning. Yes, Action Boy. Kag may nagapag-greet ti Action Boy, belated happy birthday ko sa iya papa, Action Boy. Ay, belated happy Father's Day, galing. Abi ko birthday. Kay Reynaldo Vinco, sang Barangay Tabunan, Bago City. Okay. Avid listener, gina siya ko no Action Boy, sa Action Radio. Halin sign on to sign off. Salamat, gid ko no. Kag migo niya ko no si JM Baikin. Kilala mo na siya? Si JM Baikin. Inang kuan ng taong walang label. Gangkas nga wala label. Gapang ka siya nga wala label. Ari may isa diyon ang feeling ko do i-block mo ni sa siguro Action Doors. Nga man. Siling yun niya tambok na si Ma'am Dorel. Hala, grabe siya. Grabe siya. Sa bayo ko lang na... Sa amo ni nga... Gani, sa amo ni nga Mama Tambok. Sino na siya? Good morning! Si Ralston Zaragoza. Ha? Zaragoza? Oo. Kami kirala ko lang nga Ralston, pero kurugda, apelido. May langgit. Basi nagpaka-susuragosa rin siya, basi kurugda ni siya. Tito? Si Tito ni Rang Junior. Sige. Kag sa mga Facebook, ano to Action Boy, followers nga nagaupod sa aton subong. Driyan na isa ko niya Facebook Live Action Boy. Go. Kay Junjun Tadlas, good morning. Kay Rostom Trejeros, kay Tita Anita Gacho Gigas, Marvin Vinco, kay Sir Nonoy Espina, Action Boy, ara, nagapamati sa aton. Good morning. Morning, Noy. Presidente sa National Union of Journalists in the Philippines. Yes, perfect. National President, ha? Correct. Kay Action Boy, kay LV Tiolo, Bambi Padernal, Mayong Aga, Rhea Diasis, Jesseline Tiangson, Irene Aguido, kay Raquel de Maala, Edith Diose, Rose Xiao, Maria Duayan, kay Labayan Eduardo Jr., kay Bong Hambala de Dios, Warlito Ihido, kay Johnny Lon Guaro, Olive Pelaro, kay Helen Cuesna, Rochelle Evangelista, kay Rosalia Gonzaga, Jo Mariang, kay Jude Press, kay Erwin Gonzalez, Nonoy Tajones, Andy Salodares, Susan Bayono, kay Lear Porquita, Dennis Richard Tiboroma, dala sa San Enrique Action Boy. Good morning, Jean Oisiser, Warlito Ihido. Kay Nanay Ligaya Abeto, dra sa Binalbagan Action Boy. Good morning. Kay Melchor Rombines, Evs Marchacedo, kay Sharon. Si Sharon. Ang utog na mabuhin na to si Sharon. Richard Esmeralda, dra sa may Bangga Mayor nga pitsahan. Hindi mo na may katukapit? Wala, gid na lang alam. Gid Kapit ka to, sad. bro. Daso naman Kay Evelyn Kapit po ka to para makabinta man si Richard. Wow, grabe, huwag siya binta. Hindi ko kapit Araw-araw man, no? Abi ko libre, ni gali kay may binta, para may binta. Kuya ka man, taga-Action Radio ka pa libre mo niya. Mangakig ko sa sing mo niya. Wow! Kuya man no? Kay Giselle Franco, Action Boy. Taga-mao na. Hongko Rose Seva, kay Rayjan Villalon, kay Mirna Claud, Neneng Grate, kay Ralston, amo to si Ralston Zaragoza. Morning sa inyo, hambalya. Ay, tambok na si Ma'am Dorel ko, no? Sige, agida Rals. Magundi ka siya. Kag kay Action Boy, dahil sa may, kay sa Mamaylan City. Sa Kay Tita Isla Verde? Nancy and Tito Fred sa Isla Verde. Action Telma, Boy. tatoga po, no, eh? Wala kami nakita, Si Joel? Action Boy. Wala man. Kaya anong pag-attorney ni Doug Pandan? Mami Ems. Si Tito Dennis. Ay, belated Happy Father's Day, Action Boy, Simo, kag sa aton nga mga ka-action, yung mga fooder. Thank you for the gift, Gapon. Yes, you're welcome, Action Boy. Salamat, gid. I hope you enjoy. Diba? Marcy Rombinas Hunyo, good morning. Sa kay Teresa Linaha Kaya, may agaman kay na muna sila. Muna sila. Sige. Sino na? Basta salamat no sa imo nga gift kay SM. Kamo bala ka mga madidumdumon gid sa inyo. Kag nagpaingagaw pa kami bala Bala kay kung mag Mother's Day dumdumon tamang ka. Ay wala pa kasad. Basta dumdumon ta lang kayan.
Kaya, Tani may Daughter's Day man, no? Diba? May mo kami guro ay. Nephew's Day, Oo, diba? Niece Day. mga muna. Correct. Ano na lang ang mga kuha, no? Tangan nga di. Siga. Inyong ibabatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Ay kay Mila Alit, dili good morning. Sino po i-greet? Man sa taran yung may birthday, Action Boy, ah. Happy Ano birthday. sa mga January 22? Yeah. January man? June 22. Nan, sa lingkod good boy, Duran. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.